Mayong aga, udto, hapon, gabi, mga utod ko dira kay Kristo, my dear brothers and sister. Paki-like and share na lang sa aton nga mga video, pay kung nag-share ka man sa pulong sang Dios. Mga utod ko kay Kristo, kinahanglan gigili naton nga dumdumon ang Dios sa tanan nga oras, sa tanan naton nga ginahimo. Kaya ang Dios magatoy-toy sa aton, magagiya sa aton sa tanan naton nga ginahimo, kag hindi kita maghimo sang malain. Basahon naton karon sa libro sa mga hulubaton or proverbs. Hulubaton 3 verse 5 to 7. Magsalig ka sa Ginoo sa bugos mo nga tagipusoon, kag hindi ka magsalig sa imo kaugalingon nga kaalam. Dumduma ang Ginoo sa tanan nga ginahimo, kag siya magatoy-toy sa imo sa matarong nga dalanon. Hindi ka magunahuna nga maalam kagid. Magtahod ka sa Ginoo kag hindi maghimo sang malain.